Mayong hapon naman sa itong sinima pinalanggang mga tagpalamati. Inyo kubus nga lagad si Tita Wilma makaupo ninyo sa karon nga hapon Lunes nga edisyon sang This Is My Life. Oktobre 10 na. Tuig 2022. Kamusta ang weekend mga palangga naton nga mga tagpalamati? Okay lang o kung hindi maayo ba maayo lang mga nakalagaw-lagaw, naka-unwind, naka-bonding-bonding, nakapulo pa masyaro po sa ilatag sa kapamilya. Na? Pero ang aton man ni kamusta sa inyo siyempre panyaga. Kamusta panyaga tada? Anugin sa luhan na naman naton. Ilabi na nga aton sa ni mga young ones, sa mga young at hearts naton. Okay lang? Yes, Tita Wilma. So, dira lang kamo, danay kita tub-tub-tak na alas stress sa inyo mga lilisuan sa mga radio 684 kHz. Kag magluwas man sinanas, magluwas sa ilang mga radio, ana man gihapon kita updanay sa mga may data, may mga gadget nga pwede ka connect na, sa internet. Ara, kag may Facebook account, ikaw or kamo, na updanay kita pagi sa Facebook Live sang Action Radio Bacolod, na sa Facebook page of course sang Action Radio Bacolod. Pwede naton ina malike kag ma-share, kag pwede man naton malike kag ma-share. Ang iban pagid ka mga public affairs programs sang Action Radio Bacolod. Kag syempre, ang aton man mga matahom nga mga drama, pwede na kita makapamati pagi sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Pwede nyo lang inadira maklik mga matahom bali nga mga drama nga inyo babatian halin diri sa Action Radio Bacolod. Humalin sa aga tubtub iya maghapon. Yes, Tito Wilma. Kag ang mga matipon man nga mga balita sa amon sa News Center. Mga balita national, local, kag international, mga dalagkuman nga mga balita nga nagkahinabo sa aton sinipalibot. Mga flash reports, breaking news, mga developing stories. Di bala, pwede man na naton malike kag ma-share para mabasahan man sa mga friends, sa mga friends naton. Kag sa aton man mga kapamilya, no? Mga pamilya, mga partidos, kaparyentihan ta, nga hindi malabutan sa aton pagpangalagad sa kahanginan, kundi man nga bahin sa Pilipinas, o kundi man nga bahin sa kalibutan. Diba? Nga sa nga paagi mabulong nato ng ilang nga kahilaw diri sa aton. Paagi sa pagpamati sa mga programa diri mabatian nilang hiligay nun nga pulong, di ba la? Yes. So anyway, sa aton sa mga kauturan nga nagaupod online, may chat room kita dira para sa inyo mga greetings. Kag may ara man kita text hotline sa inyo mga greetings kag sa inyo man mga opinion karon sa aton madulong sa inyo mga informasyon sa mabasa naton nga sulat kag sa madulong man naton nga horoscope para sa inyo. Syempre aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Aton sulat nga basahon karon nahanungod ini sa nagaupdanay sa karon, na do masiling man naton nagaupod sila or in short naga-live-in sila. Question, daw wala iya sang may nagakompormi nga tihibaloon ina naton karon sa pagbasa naton sang kaundan sang iya sulat. Mga taga-barangay Banago, taga-dira sila. Okay. Yes, kag magluwas sina Tita Wilma sa aton man nga horoscope. Kag siyempre hindi magluwas sa aton sa ni chat room. Ara atong text hotline ba silipat ka mo ha? Ara ka naman tawe. Okay lang pero ang akon anay pagpahinumdum sa inyo sang makadali ang aton sini nga ikaayong lawas. Kinahanglan proteksyonan naton tungod sa hindi naginman mabatyagan naginman naton ang malamig na simoy ng hangin, di ba? So halong-halong kita, halong-halong gid kay ang nang may maara ginabatsyag bala nga ginaatake sa tiun sa matugnaw nga panahon, nan amo ginangyambal ni Tito Wilma sa inyo kag magluwas sina. Kinahanglan kon magwa kita sa aton puloy-an proteksyon. Ang ito sa ni face mask, kag sa gyapon gabalon pa kamo alcohol,
Yes, Tita Wilma, nan, very good. Pamo ka na. Kag-observe tagyapon ang social distancing bisan paano, ha? Hindi gid kita magsalig pan kabudlay kid. Pero sa siniman nga hapon, antes man ako magbasa sa aton sulat, ay ano mga na informasyon ang ma-share mo, Tita Wilma, hindi kay nasiplatan ko bila kay ina. Kag nabatian ko gid ang hambal, naga-worry gid ko bala mo. Kay bisan anong himuon ko, hindi gid ko ya magniwang. Hindi gid ya magbuhi na nga kun kabug-aton say nga ano ni gid na problemahan. Ano gid abing gid na problemahan mo kay matahuman ikaw pa mo kay na bala no? Ano gid ang problemahan kun matahum ikaw ti syempre galing kay ti dalaga, naintindihan man na naton ha? Hindi manami kay nga nagapagutom siya ti hindi na siya nami sila ni Tita Wilma kun na karon bala kay may share ko nan ini pagkaon, kinanglan magkaon gid kita iya, no? Pagkaon nga makabulig sa imo, nga maka-lose weight ikaw. And you may look slimmer, slender, di ba la? O mga kaon kautan, di ba la? Kaon kautan, especially ng mga salad-salad nga gauso subong. Kundi hindi ta carry, hindi ta masarangan inang medyo mahal-mahal nga hilimuon sang salad, ara lang dahon kamuti ho. O, ang okra pwede ta man may salad, di ba? Balatong, talong, ina sila pwede gid i-blanch lang naton or lapuhan nga may asin ang tubig. Pwede na ina. Kay abi ninyo, abi ninyo mga palangga naton nga mga tagpalamati. Ang isa gali nga makabulig man sa pagpamag-an sang kabugaton sang aton lawas, ano? Utan. Ay, ng mga kinilaw nga utan, let's say, amo na siling nila ensalada or salad in English, kay suno man sa pagtuon bala, na may ara isay ka study nga ginpatigayon sa Journal of the American Dietetic Association. Ang mga tao galing nga nagakaon sang ensalada or inang mga linapuhan lang mga utan, may mataas siya nga level sang antioxidant sa ila sinilawas. So meaning mataas ang fiber sang utan, gani amo inang madasig nga makapabusog sa imo. Jutay lang nga calories, di ba la? Pero hindi magamit sang dressing nga manamit suno sa pagtuon nila. Ang gamiton lang gid vinegar, langgaw lang gid. Ang gamiton nga sausawan or dressing. Hindi ang mayonnaise sauce o kung ang Thousand Island dressing. Kung ikaw ang gusto nga mag-lose weight. Isa pa gid tawe, ang suha or grapefruit na simple malang na suha abi ko siling ko na kain suha kwan lang na kalamansi pwede man siya actually kung hindi na to masarangan magbakal sang pomelo kaya mo ng grapefruit di ba na ang pomelo na mansuno sa mga expert na sang Louisiana State University kung magkaon kita grapefruit 3 times a day sa bilog nga adlaw, hindi nga 3 kabilog nga dalag ko ha. Kaon ka lang na 3 times, tag-isa ka slice, okay na na. Makapalose ang weight mo 4 pounds within 3 months. Kaya abi ninyo mga palangga naton nga mga tagpalamati. Ti ang aton diya sa aton diriya pomelo or sa mo nang suha sa America grapefruit na di ba but according to the researchers, ang acid sang grapefruit nga ina, okay lang, nagabulig sa aton sinipang patunaw, digestion. Amo na nga dasig kita mabusog. Dasig ka mabusog, ano pa gid kaon ka man sanas, kibot man ko ba ano to sa but anyway okay lang na gakaon ka man sanas bro barato man sanas subong mal magyapong kaway ni sa barato subong amo nang siling bala nga an apple a day keeps the doctors away pati man tana no kay suno sa scientists sang Penn State no suno sa scientists sang Penn State ang mga tao nga nagakaon anay, nagakaon una mansanas antes ka mag-lunch or antes ka magpanyaga, makapabuhin 187 calories sang inyo sina makaon. Kay nga ang mansanas madasig nga makapabusog. May ara siya pectin. May isa sa kaklase sing fiber nga nagapanubo sang cholesterol kag sang blood sugar naton. Pero tandaan para hindi magdamo ang imo makaon, kaon ka mansanas
o kung hindi gani pumelo or suha before ka magkaon. Ang peras nami man gali, no? Ang peras or pears sa English, di ba? Kay nabalaan man sa isa kapag tuon halin dito iya sa Brazil, nga ang mga tao gali nga nagakaon sang peras, tatlo kabilog o kung tatlo ka mansanas every day, mas makapanubo pag isang imo weight. Kumpara sa wala nagakaon sina. So, sa kamaturan, suno sa US Food and Drug Association, mas madamo nga fiber ang pears o kung peras kumparar sa mansanas, ay gali pa mo ka na, no? Gani, mas mabusog ikaw, na? Ang itlog, pagid Tita Wilma, na? Ang itlog. Sa mga nagkakaon sang itlog everyday. Nami, ginman sang itlog. Kay kabalo kita nga ang itlog, masustansya. Na? Ang itlog masustansya, kag nami gidya, kung makaon mo sa aga sa imo man pagpamahaw. Na? Yes. Base naman sa Journal of the American College of Nutrition, nga mga tao nga kaon itlog sa pamahaw, mas nga makabatyag nga busogid iya. Bisa nakabalo kita nga may cholesterol ang yolk or inang pula sang itlog, pwede gihapon magkakaon sang isa ka bilog nga itlog sa bilog iya nga adlaw, na amo nang advice ng American Heart Association. Pero kung okay lang ya imo cholesterol, pwede ka kakaon 2 eggs a day, di bala? Saging pagid to Wilma, na. Kay ang saging, iba niya gani magkaon saging niya, feeling nila do ginasudaan nilang saging mo daw may ara gidya tawo no nga feeling mo do hindi ka mabusog kung wala saging. Abi ninyo ko no, sa Japan nauso na to yung banana diet. Kaya nga damo dito ang tao nga nagniwang or not necessarily nga niwang malnourished, kundi nagniwang or nag-lose weight, nagmagaan, nabuhin ang ila sinikabugaton. Kay ang natabo nito gali ginprove gina no sang isa ka Filipino exercise instructor, kay base iya sa iya kaugalingon nga eksperyensya, nag-lose weight siya, ninyo pila 50 pounds kaon niya saging lang. Kay kabalo man tayo, hindi natanigar, di ba? Natandog kag na-share naman na ni Tito Wilma sa inyo kung ano mga benepisyo ng mga teksang saging sa itong lawas, di ba? Kag may ara iya sa saging nga makabulig sa aton mga kauturan nga may mga ulcer, di ba? Tuon na kung magtakyon ka sang ulcer mo, wa ka lang bala saging, kaon ka. Kay mamat-amat na siya, subside ang kasakit ng tuyom-tuyom siling nila, no? Kay ang saging may ara siya, flavonoids na kag kinanglan exercise gid ikaw. Tungod man nga ako nag-exercise ka, kinahanglan mo man potassium pagid sa lawas mo, makagwa pagid ang balahas mo, kag syempre, kag maghagan-hagan man ang imo mabatyagan. 1 to 2 pieces of bananas every day. Na amo na himuon mo nga merienda, mga in between meals mo na bala, mas nami na siya ya, na ang saging sang sa magkaon ka sang namit-namit nga pasta da pa mo ka na magkaon ka namit-namit nga pasta, libugid ulo mo, bugat-bugat yan mo, pero galing kung kaisa hindi ginaton ina malikawan. Pero kung aton mahagan-hagan amat-amat, himuon naton self-control, kapin pa nga kung ano makita sang aton mga mata, kag katahom sang presentation, abaw ang utok tana dayon kag ang aton nga cravings naga sugo gid. Kaon ka bisan jutay. Tikita mo gid lang na kinahanglan self-control, disiplina lang gid. Pero sa aton mga kauturan nga kung gusto gid ninyo nga weight loss, hindi lang mag-skip sang inyo meal, hindi gin mag-skip sang pamahaw, panyaga, panyapon, no. Kinanglan may kinaon gid.
kinahanglan control lang, ilabi na ang inyo sini-rice, ang inyo sinikanon. Okay. Ang mga na-mentionar naton nga pila ka bilog nga ina, makabulig na sa inyo. Iban gani, instead sa saging, kamote. No, linaga nga kamote or linaga nga saging. So, iban gani, itlog lang linaga nga itlog, wala na sila ga rice. Effective gid sa ila. O, nami pagid gali ang peras compared sa mansanas. Na kay ang peras gali mas more ang iya sini nga fiber content, compare iya sa apple, pero yes, kinahanglan man nato ng apple kay tinami man siya sa aton sini digestion kag ang kabugaw kung sa aton pa in short inang suha na nami gid siya utan ay na-tested and proven na iya, no? So pila lang na iya ka mga pagkaon nga makapabuhin sang inyo kabugaton para magmulumag-an. Importante kid, ha? Ay launa 56 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan na ni Tita Wilma nga aton sa ni food supplement. Ang aton man Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kongkis anak, ano nang nauya ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Anay naton dire nga mga kautunan mayong hapon lang daan, no? Kamusta lang ang inyo Lunes? Kamusta ang inyo sini weekend? Ma'am
Jean also, sir. Hello. Kamusta ikaw? Thanks for the big heart, ma'am. Good afternoon kuno siling niya, Tita We. Okay, Felici Benzula, thanks for the flower. Salamat gin ma'am, kag mayong hapon. Marivic Higan Talavera, mayong hapon tawe. Kag sa ARB ga monitor gid ko always. Ba, well appreciated gin ma'am. Kag thank you gid na. Marivic Higan Talavera. Ay, Ma'am Connie Laparan, good afternoon, Tito Wilma, Tamyaw Kulang Family Laparan, Labaniego, kag Torbella Family, Esparicia Family, nagatamyaw Connie Laparan sa Pandanon DSB. God bless, salamat gid ma'am. Kag tawe, ga-monitor kami. Di naman Bangalisan. Sorry. Sa ang Balangisan family or Bangalisan family, sang Katabla Baybay, Talisay City o sa mga taga Talisay dira sa may Katabla Baybay na mayong hapon, dudes Bangalisan, salamat gid mayong hapon gid dira. Hello Ma'am Ana Sinoro all the way from La Carlota. Kamusta lang dirang La Carlota? Gaulan wala, gagalom wala pa mo kana bala. Okay, good afternoon. Kibot na si Tita Wea. God bless gid sa imo. Oho, daw 30. Anong secret? Ano man? Jeffrey Marquez, good afternoon and thank you so much. Keep on smiling, my dear. Pamo ka na. Keep on smiling. Paway pamuklat mata mo, smile ka na. Bisan ano nga problema. No? Smile ang gihapon. Hindi magpa-apekto kag ano positivity, no? Kinahanglan lang gid. Good vibes as always and be thankful always. Amo lang gina. Hello Tito We, good PM and happy Monday. Present kami diri gihapon sa Myselin Homes. Dahil may guiko, salamat mayong hapon. Kay Lydia, kay Bibing, kag Subong Man, kay Jennifer, Maricel, kay Grace Azucena, stay healthy always to and may God bless you and your family. Thank you, Gid, Ma'am Virgie Pinda. No, thanks for the prayer and the love. Nick, mayong hapon lang na ko ni Tita Wilma. Sa Helia family, salamat, Gid, dira sa may barangay Can Roma, Pontevedra. Papa Dudong, Mama Dakdak, kag Tatay Pahong and Nanay Alida, always gid ako nagapamati sa imo. Salamat gid. So dira lang ani asta si Tito We, ha. Balikan ko lang kamo naman dugay-dugay. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, no. Barangay Tagok, ano gani nga banuan? Sorry, 9139. Ay, bisan ginamos, da iya manamit na ina. Samtang naga-period, kag nagakama ka sa ginamos. Imagine nun mo ang paborito mo nga kaunon po, di ina? Di bala? Liyog ko tamyaw akon bayaw nga si Oliva Quezon. Upo nang iya ba nga si Orlando Quezon. Nagatamyaw si Emelia Salde. Sing Barangay Robles, La Castillana, thanks and God bless. 6058. Madamo gini salamat dira sa mga taga La Castillana. Mayong hapon lang da kag salamat gid sa inyo. Kag since October 10 na subong iya nga adlaw, pila na lang gani Tito Wilma. About 76 days, Christmas Day na, and 83 days matamyawan ay naman ta Happy New Year sini kang atubang naman ta mga bag-o na naman nga latubangon sa tuig 2023 nga pala abuton. Alas 2:09 na Action Radio Philippine Standard Time, so stand by kasi Tita Wilma magabasa na sa nga atong sulat sa siniiya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, so ari na magabasa na si Tita Wilma sa aton sini sulat or mensahe sa karon nga hapon sa mga taga Barangay Banago dira mayong hapon. Ang aton sini letter sender halin dira sa inyo iya lugar na pamatian naton ang kaundan sang iya sini nga mensahe kay Tita Wilma. Lalaking atong letter sender kag nagapatawag siya kay Hernan na. Ang mensahe ni Hernan nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang kag maayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Ilabi na sa programa This Is My Life. Tita Wilma, ako may problema man kag inagihan sa kabuhi. Gusto ko man ipaambit sa This Is My Life sa mga nagapamati. Kag kabay nga ang mabatian ko nga mga suwestyon kag advice makabulig sa amon. Ako gali si Hernan sang Barangay Banago, Bacolod City. Subong
may ara ako live-in. Pareho kami nga duha nga byudo kag byuda. Tungod sa antad sang amon edad, permi lang kami masalaan nga duha nga mag-iloy. Bot silingon Tita Wilma, ako 29 anyos ang edad, kag siya naman 59 na. Wow, 30 anyos gid, no? Kami, Tita Wilma, nga duha nagapangabuhi, kag nagaestar lang sa hayub-hayub. Ara lang sa kilid sang sapa nga ginatawag. Tungod, pigado kami nga duha. Nagabuligay kami sa pagbaligya sang utan kag isda. Sa higad-higad, kun kisa, ginadala man namon sa merkado. Masubo lang, Tita Wilma, kay mabatyagan namon nga duha ni Norma ang pagyaguta sa amon sang mga tao. Kami lang permi ang tupiko, kay kiat ko no ang asawa ko, nagpatul sa akon nga bata pa. Kabalo ka, tita, sang una, baldado gid ang akon asawa. Suod sila nga mag-abyan ni Norma. Kag nabudlayan ang akon asawa maghulag sa sulod sang balay. Kag amo na nga si Norma permi sa amon balay. Kag naluoy siya sa akon asawa. Ginabuligan niya ini. Sang una, dira pa siya nagapauli sa iya gid puluyan upod sang iya mga bata sang una gid. Sang una gid may una gid pagid mo, no? Bunggalo, ang mga bunggalo ang ila sinibalay. Pero sa tuod lang sa indi butig, mag-abyan lang kami nga duha sang panahon nga ato. Kag ang ginasiling nga relasyon namon sang una, marites lang gid tanan. Kag tungod baldado gid ang akon asawa, wala siya nagdugay, nagtaliwan siya. Dira nagsugod ang amon relasyon pagkatapos ng duha ka tuig. Tungod kami nagapalanggaanay, kag nagtubo na ang gugma. Nagbuligay kami nga duha para nga mabuhi namon ang amon kaugalingon. Ang duha kabata ni Norma nga ginakabig ko nga asawa ko adto iya sa abroad. Naakig sila sang nabalaan ang amon relasyon. Kag pilit kami nga ginapabulagay o ginapabulag, pero ginpakigbato ako ni Norma sa iya mga bata. Palangga niya ako, kag tuod man, Tita Wilma, palangga ko man siya. Abi bala sang iya mga bata, ginainteresan ko lang ang gamay nga duta nga ginatindugan sang ila balay, nga napanubli pa ni Norma sa napatay niya nga bana. Sa bahin ko naman, tita, wala kuya bata sa napatay ko nga asawa. Tungod, napatay siya sang nagbata siya sang amon, bata nga duha. Ang ending, ginpalayas sang iya mga bata, ang asawa ko nga si Norma, sa gamay, nga bunggalo nga iya ginaestarahan, kaginbaligya sang magutod ang balay kag duta,
sang nabalaan nila nga wala gid naguntat si mama nila sa pagpagkigrelasyon sa akon. Pagpauli nila amuto ang pagbaligya, kag nagbalik sila nga daw wala sila sang iloy. Subong 5 ka tuig na kami nga nag-estar sa amo sini nga sitwasyon nga hayop-hayop. Pero ang tama kabugat amo ang pag-atubang sa mga pagyaguta sang mga tao sa amon relasyon. Kami lipay na nga makakaon 3 ka beses sa isa ka adlaw, kag lipay man kami nga nagaopdanay sa pagbaligya para kami ang mabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Pero ang hambal nila sa likod namon, kun kisa, daw manginit nako kag patulan sila. Ina ang akon problema kung anong maayo ko nga himuon sa mga tawo nga amo sina Tita Wilma. Ano ang ma-advise ninyo sa akon? Hernan, sang Banago, Bacolod City. Oh, paamo ko na bala. Oh, mayong hapon sa imo, Hernan. Ila ko no radyo gamay man. Pero pinsaron nyo lang. Nagabaligya sila utan kag isda, pero may cellphone. Amo naging man na subong. Hindi tanan na iya manigar subong. Masiling sila. Wala ka mo kaunon nga may cellphone gani ka. Gagi na nabala na. Pero sa kabuhi sa karon sang tao, importante ina. Di ba la? Magluwas sa pagkaon, importante ang cellphone bilang kabahin sang komunikasyon. Di pa sa ilan na iabulo baligya sang utan kag isda, pwede ka lang niya maka-text. Kung may nanamian iyang customer sang inyo ginabaligya, manang pwede lang ko maka-text sa imo kung may amo kasi na para nga pag-abot ko, kwaon ko na lang. Di ba la? Yes, amo na subong ang komunikasyon kag hindi na naton iyang masiling nga mapawalaan lang. Mahapos na ang tanan. Pwede gani nga pwede mo kun ni mapadulungan tunga sa kilo nga sibuyas, Bombay, tunga sa kilo nga ahos, tunga man sa kilo nga kamatis, di bala? Kag basi may ara da kalabasa kag talong kag alugbati may balatong pa kag may isa ka putos nga munggo kundi makalaswa na. Do may mga something nga amo sina paagi sa moderno sa karon nga teknolohiya. No? Tingnan nagkadto ko na Tito Wilma. Di kinaghambal ni Sir Hernan. May ara siya. May ara sila cellphone. Kagamon akong makabulig sa ila subong. Di ba la Hernan? Yes. Ay, oo. Ginlingaw talang ka makadali Hernan para nga bisan paano ma-divert naton or malito naton ang kabugat kag ang kagamusang paminsaro ninyo nga mag-asawa kay ting pagkabig ninyo sa inyo kaugalingon mag-asawa na ginman kamo, hindi kamo yung magpakalingkang sinang mga marites sa inyo palibot. Way kapag ganito, way kapag ngayon mayong hapon sa ilang nga duwa. Well, anyway, Norman kag Hernan, mayong hapon kag salamat gid. Anhon mo ng inyong pagpangabuhi nga wow, tanan, pati sa pagkaon kapag ginawi sa inyo mga kapritsyo, wow, tanan, pero daw impyerno naman ang sulod sa panimalay. Sakit na bala mo, may gasing gitanay, kaya ako, kung kisa may mabatian mo ko sakit, sa talikod lang, tuloy mo luha. Pero sa tutuod, mas namigin malino nga pagpangabuhi. Bala nga, pwede malang mahambal sa inanay, kag may pag-uluangga, nga abi nga, masing algin kang maninggit, no? Na, sa mga may kaya iya, hindi iya tanan kay masiling ka mo karon si tawe naman, may mo naman ni, hindi tanan nga tao pareho sina. Ang tagsa-tagsa sa aton may kinaiya. Pero nagadayaw lang ako sa relasyon sining mag-asawa, pero wala pa man sila nakasal, pero pagkabig nila sa isa kag isa, mag-asawa na sila, na simple lang ila pagpangabuhi pero puno sila sang kalipay.
may paghigugma. Ha? Bisan sa pagpili sang utan na mabakal na sila kuno binugkos istorya lang ng akon sa inyo kay tigin istorya lang na ni Hernan sa akon, ha? Nga mabakal na sila binugkos nga balatong amo na dibla sa bagsakan sa Libertad, binugkos nga balatong, binugkos nga binugkos nga balatong, binugkos nga alugbati, binugkos nga daon kamote, tugabang, di ba mga muna, kag ang mga okra kag talong naman na mayara kinilo or napak na nila sa dalagko nga plastic, tapos ginaripak nila, di ba kagatado, ti samtang nagaobra na sila kuno, do kanami lang bala, nga gabuligay sila kag kasadya sa ila. Ano pang pangitaon binamon taw bisan amo lang ni amon pagpangbuhay, happy na kami. Ang hindi lang gin nila matulon ang ginahambal sang tao sa ila palibot. Kay ti kon imagine nun tagin man Tuto Hernan, pila tong edad mo 29 years old ikaw. Ha? Si Norman man to akon hambal gin naman. Norma 59. Ang age gap ninyo or ang antad sang inyo edad is 30 anyos, no? Ti dira makasiling ka ang gin man na may ara say nga age doesn't matter, na di bala? Pero kung ako maglantaw sa imo nga nagaedad ka 29 anyos, ang imo ighalangop kag ang pagtan-aw mo sa imo kabuhi, hindi iya 29 anyos. Kag dira ako ya makadayaw sa imo kag mas matured ikaw ikumparar sina mga tawo nga nagabantay sa kabuhi sang may kabuhi kag himuon nga tupiko sa higad sang dalan. Ang pamangkot ko lang Tuto Hernan, pamangkutan ka o galingon mo, anong makuha nila kung ikaw mangintupiko nila, kag insultuhan nila? Ha? Hangkaton lang nila ang imo pasensya, ang imo man paghimugong sang imo kaugalingon, pero ang matudtuod kamo iya, kay wala kamo nagasapak sina, happy kamo ya sang imo asawa nga si Norma. So dira kamo, no? Dira kamo ya focus nga duwa sa inyo pagpangabuhi. Ara kamuya pareho na sa mag 29 years old ka pa lang 59, ara na kamuya sa husto nga edad, pabayin na to ang ihambal sang tao. May ara man nga ginasikway sila sang ila pamilya tungod siyempre may edad na nagpatol sa mga huben pa, pero ginbaliwala gintalikdan man sang pamilya nya ano pagid nga gadgad nga magpatol pagid. Nga mamana pagid. Ano pagid nga gadgad nga malinong kagataway sang iya pagpangabuhi, mapatol pagid sa wala trabaho, lantawan na. Tapos i-challenge, hindi mo na pagbayaan, hindi kami magbaton sa imo. Hindi kami magbulig sa imo. Do something amo nga i-bribe ka pa, no? Pero kamo nga duha ni Norma, ara kamo iya tungod sa ngalan sang paghigugma, nagaopdanay kag nagaunungay. Ginapakita ninyo nga wala kamo magsala sa inyo sinidesisyon nga mag-updanay kang magpangabuhi. Hindi na iya Tuto Hernan, hindi paging chindiha, no? Bot silingon, hindi mo pagpamatian, hindi mo pagsapakon, kag hindi mo pag-inchindihon inang mga babatian mo. Importante, wala ka mo yasang ginahimo nga malain, wala ka mo sang natapakan nga tawo, wala ka mo sang ginlapas nga kasuguan sang Dios kag sang tawo. Na wala man ka mo nagapaindis-indis dira sa ila, importante, malipayon ka mo, suno sa kagustuhan ninyo. Kaya wala isa mga desisyon sa gusto ninyo matabo kung di ka mo lang nga duha. Kag bisan inang mga kabataan sang partner mo o ginakabi mo nga asawa nga si Norma, ti wala naman sila matarong nga hirabtan pa ang inyo sinipagpangabuhi. Oo, arang ila concern ang kaluoy sa ila sini Iloy na intindihan naton ina, pero hindi siling, no? Kay kasami makiat pa katigulang na, sorry to say that word, na tigulang na nga mamana pa amunin ay mga anak maamugid ko na ay mga anak diin kamo iya may tagsa-tagsa kamo kapag pangabuhi ako sulo diri sa akong panimalay, wala ako ya intensyon nga magpamana nga masiling ano sa anom nga bagay para sa kun ano pa
kundi ang importante is may upod ako, may pautwasan ako kung may problema ako, may hibian ako, kag may paanggaan ako. Right? Sa mga may edad na, kung anyo na, kung tuon na or hindi. Galing kiti ang mga kabataan nagaulikid kinman sa mga ginikanan nga solo na kang mag-amusin na, pero hindi man na madula, may ara gin man iya nga mga oportunista, no? May ara iya oportunista nga pamanahon lang na siya, para may seguridad siya, pamanahon lang na siya para something, mga material nga bagay, or pangasaw na siya tungod sa amusin niya, vice versa ba? Pero may mga tao iya nga may maayo nga intensyon. Ikaw isa dira, na? May intention mo para kay Norma. Amo na kung ako mo nang nihambal ko sa iya, no, kay Norma, kay Hernan. Amo nihambal kay Hernan. Hindi na yan importanteng hambal sang tao to. Kay nga, kung wala ka mo kaunon nga duwa ni Norma, o kung bayaan mo si Norma, ang kalipay nga mabatyagan mo, upod si Norma sa pagpangabuhi, mahatag nila. May mahatag sila. Ay, oo, mga anak ko. Amo na lang niya mahambal ko sa imo. Mag-focus kamo yan ni Norma samtang may ikasarang pa siya. Kay subong, pwede mo pa siya maupod, mangin kabulig sa pagpangita sang kwarta para makatrispasser sa inyo kinanglanon adlaw-adlaw, di ba la? Kag imo na lang preparahan man ang maabot nga panahon. Kay nga kadasig sa pagligad sang inadlaw sinima na binulan kag tinuig, syempre nagadugang ang imo edad, nagadugang man ang edad ni Norma, kinanglanlan tawon taman ang palaabuton. Ano ang mga dapat naton himuon kag preparahan? Kung mag-abot ang tsimpo nga hindi na siya makabulig sa imo, nga ikaw na lang magasuporta sa inyo pamilya nga duha. Nga ikaw na lang amo ang mag-atipan kag pangita o pangita sang inyo kalanon adlaw-adlaw na sa pag-abot sa sina nga punto sang inyo pagpangabuhi, makabatsyag ikaw sang kabudlayan na taksang kaugalingon mo sa sina nga estado sang kabuhi ninyo nga duha ni Norma. Bala mag-abot ang tion nga ina, mahatag ko pa ang ginahatag ko sa iya subong. Na ang pag-atipan, ang paglugpay, ang pagtatap kag ang amon pagtamdanay nga duha na kay kun mahimo mo ina dira mo gid mapamatud-an Tuto Hernan na ang ginatawag matud-tuod nga paghigugma, tampad nga paghigugma mo sa iya kag pagpalangga na amo lang gid na iya ang kabataan ni Norma, okay lang na bit pa ba ilang da sila? Kay kung makita nila nga sincero ikaw sa imo sinig tinutuyo sa ila iloy, din ginamakadto, iloy is iloy, kabataan is kabataan, sa ulihi ila ginamakita, nga wala, nga hindi kayo oportunista, kag wala mo ginapabayaan ng imo, ang ila sini iloy, magabag-ong ila pagtamod sina sa imo. Kag importante gid to Hernan, ang pagpangamuyo. Di ba na? Kabalugid ko nga upon ninyo nga duha ni Inday Norma sa inyo sinipagpangabuhi ang pulong sang Dios. Kay ti adla bilang bisan sila mo sako kamuya sa merkado, nagahatagid kamo oras nga makasimba kamo sa adlaw nga nagakadapat para sa iya. So well appreciated gina. Kag hindi mangin malayo ang grasya sang Ginoo sa inyo nga duha. Kag mas nami pagin nga bisan amo sina istorya kabala sa inyo way ko ka pamangkot kon Catholic ikaw or ikaw nga ano inyo nga relihiyon, pwede ka muna makapamangkot nga pwede matagaan ka mo blessing or let's say ikaslog or pastor manda or ministro manda nga pwede ka mo makapakasal, or if not na tandaan mo ari ka mo sa Bacolod base sa bago subong administrasyon, may ara pati gayunon iya nga mass wedding hindi bala? May mass wedding uli nga matabo, magpakasal ka mo nga duha. Kag mas nami gin man yung blessing mo. May blessing ang inyo pag-updanay. Kaya kag kuntuod, kag himpit ang inyo pagpalanggaanay nga duha sa nasiling ko, ang grasya sang Dios maangkon gid ninyo. Nga kinahanglan magpakasal gid
para magrasyahan ang inyo sini nga pag-upnanay bilang mag-asawa. Kabay pa, nga bisan paano, nakatugda man si Tita Wilma sa inyo sinisitwasyon sa pagpangabuhi, no? Magpakabakod pagid kamo, hindi kamo magpadala-dala, kag hindi kamo magpakalingkang. Hindi ka mo magpakalingkang sa sinang mga marites sa inyo iya pagpangabuhi, no? Kinahanglan kinahanglan hindi ka mo magpadala-dala sa kung ano man nga mga issue. Kay nga may ara iya nga mga tao sa aton palibot nga nagapakita sa ila concern kag nagatingwa kung paano ka mo mabuligan sa inyo pagpangabuhi, pero may ara gid iya tao nga nagapamantay kag manghalit sa pangabuhi sang may pangabuhi, right? Amo lang na iya, kinahanglan lang, importante malipayon ka mo nga duwa ni Norma. Ha, Tito Hernan, salamat gid kag kabay pa. Hindi, ang imo kaakig na iya, amo na sila nila, italikod mo lang kag mo na ibuga sa likod, or hindi bala? Italikod mo lang kag ibuga, kag hindi ka mapadala sa ila sinipanggarit-garit na. Okay. Kinanglan mangin malipayon lang kamo as always. And always gid salig sa mahal nga Dios kamo nga duha ni Inday Norma. Tuto Hernan, salamat gid. Kabay pa ang imo man istorya. Makahatag man inspirasyon sa iban dira nga nagahigugmaanay nga puno man sang pagpakamalaot, puno man sang hindi nami nga mga istorya sa likod. Basta importante wala kamo sang ginatapakan kag husto ang inyo ginahimo, go lang gid. Upod ang mahal nga Dios. So, salamat gid sa iban man naton dira nga mga kauturan nga nagapamati sa karon kamuman, kabahin sang inyo kabuhi nga ginaproblemahan ninyo o kung nagakatabo sa inyo kabuhi nga nakatag sa inyo problema, inagihan nga nakahatag leksyon, nakahatag inspirasyon, pwede ninyo ma-share diri iya sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man ninyo madulong, pwede man ninyo masend, no? Ara lang nga akong sa niya Facebook account, Wilma Antupina Sugaton, kagara man nga akong sa niya Facebook page, Action Wilma Sugaton. Balik pa si Tita Wilma para naman sa aton horoscope, kag sa mga opinions ng aton mga palangga nga mga tagpalamati, pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Baby Gregorio Yulo, good afternoon. Ma'am Carmencho, yes, Carmencho Siason Biboso. Ginatamyaw ya lang si Lerma Disales, Elmer Salado, Siason Drugstore sa Maaw, sa May Bago. Wow, mayong hapon lang da sa Siason Drugstore. Baby Gregorio Yulo, yes, matawe. Watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Kag mayong hapon man sa tanan nga bat 78. Sangbate National High School. Salamat, gid. Ma'am Yvonne Vustier, good morning. Kuno Tita Wilma, done sharing. Done sharing. Thanks, gid, Miss Yvonne. Salamat, gid. Halong ka lang da permi, na? Halong ka gid permi, and God bless sa imo. Kag thank you man sa stars nga ginasend mo sa Action Radio Bacolod. Yes, Tita We, ari naman kami ga-monitor. Pa-shout out lang kay Tatay Oni. Kay Tatay Oni, hi tay, hehehe. Excited na abi si Tatay nga, nailang, natabunan. Excited na abi si Tatay, sorry. Excited na abi si Tatay nga magpamati sa programa mo tawi. Mo malanggali na. Thank you, kid. Thanks for the heart and God bless. Hindi ko mabasa ang imo sini account name, na. Hindi ko nakabalo magbasa. Ma'am Lenny Herumiano, salamat man. Tita Wilma, please greet belated happy birthday yesterday to my daughter, Girly Gamala Martino. Thank you, kid, and God bless you and your family circle. Ma'am Elizabeth Gamala, thank you, man. Hello, Tita We, good PM. Ga-monitor kami permi sa Barangay Pandanon, Silos, Purok, Paradahan. Tamyaw Kulang Family Paslon and Family Laparan. God bless. Nida Paslon. Salamat, man.
Okay, sa pamilya Helia sa Barangay Can Roma. Yes, greet ko na nagina pamilya Helia sa Can Roma, Pontevedra. Papa Dudong kay Mama Dakdak, kay Tatay Pahong, kay Nanay Alicia. Always gid ka pamati. Salamat gid tawen. God bless man. Thank you gid. Nagapatuyo ako samtang nagapamati sa imo sa kay sa Helia family. Tita Wega pamati kami Magalyon, family Tureno, Cagrimias family. Madamo gid nga salamat. Araman Ruchel, Fulgencio, Susana, madamo gid nga salamat. Okay, relax lang daan nay. Balikan talang na ako ng mga greetings ninyo nga iban pa pag may time. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience
the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Time. Okay, padayon man si Tita Wilma, daligid lang, manamyaw ko anay kadali, no? Antes kita magbasa sa mga reactions nila, di ho? Tuto, Raymar, Ronaldinoy, ay, afternoon, tagwit ko kay Baby James, wala naman di, ato naman sa Murcia, aba, Ronald, mayong hapon, kag madamo, gid nga salamat, kay Girom, kagaruming Dinoy, man madamo, gid nga salamat. Okay, watching from Barangay Hagimit, Lakar Lotus City. Salamat, kid. Keep safe always and God bless. Raymar Beranio Lingoste. Wilma Antupinas Sugaton. Hi, Gab Gab. Watch kami ni Gab. Wilma Antupinas Sugaton. Hello, baby Gab. Good afternoon. Love, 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 gid na. Mayong hapon lang dira, no? Salamat, Nanay Milag. Mayong hapon man. Kag syempre, araman si Manang Kaylee. Kag si Inday Duday. Kay Chay Pinggot, mayong hapon lang da. Sino pa wala na mentionar? Si Papa Noy? Yes, si Indak, of course, si Mama Ana. Thank you, Gid. Salamat. Okay, kadtuan na ni Tita Wilma, pilaman ka mga opinion sa aton sini mga tagpalamati. Halin kay Ma'am Lani Heromiano, siling ni Ma'am Lani Heromiano. Good PM tawe sa kay Hernan. Pabay ilang ang nagamulay sa inyo. Ang importante, nagaintindihan ay kamo ni Norma, amugid na ang pangabuhi, may nagabantay, nga wala man sang may ginabulig. Right, inchak to gin Ma'am Lani, no? Madamo gid nga salamat sa imo. Boga patuyo si Nico Nix kuno samtang nagapamati, paamo kay na, hindi lang magtulog. Shout out sa Sikilon family, hindi ko mabasang imo account name. Inday Blaza, good afternoon man. Yes, Ma'am Jinky Dialagdon, thank you gin ma'am. Ka Ma'am Ana, importante sa sender. Nagapalanggaan nay, kag importante kamo nga unungay. Bata, iniya hambal sa mga tao, wala sila labot sa inyo na. Hindi man sila makabulig sa pangabuhi ninyo. Updon nyo na lang sila sa pagpangamuyo. Right? Check to ginaya mamaan na mga amusin na ng mga klase ng tao. Hindi na sila hindi na nga daan mabugos ang adlaw nila kung wala sila sang may makomentahan. Sa ito naman text hotline, good PM ang ma-advise ko sa imo, kung palangga mo gid ang live-in mo, tinguha, yes, tinguha lang gid kamo sa pangabuhi ninyo. Hindi ninyo pagsapaka mga tao da hindi man na sila makabulig sa inyo. Mig,
ipakita mo sa ilang nga palangga mo gid sa ang asawa-asawa mo but ipakasal mo na lang na gani para mangin asawa mo no pakasa-asawa mo kag yes magpakabakod kag gid permi hindi na sila ya pagsapaka magpray lang gid kamo kay God always meg Tita Wilma pwede ko kapangayo textmate babae lang. Buot honest kag seryoso. Si John Lo ni ko no John Lo. Okay, sa mga interesado dire nga makig-friend sa iya for good lang wala lang halitay. Ari nga cellphone number 0909 0905 955 3809. Again, 0905 955 3809. Wala lang halitay sa lives ng iban. Be friendly and be good. Tita Wilma sa imo Hernan, hindi sila pagsapaka. Inggit lang na sila sa inyo. Ang mahalaga, nagmamahalan kayo. From Fur, ng Barangay Kabkab, Isabela, 7255. Tsakto, ginaiya. Inchak ginaiya pa mo kay na bala. Salamat gid 7776. Yes dira na sa Isabela Mami Pilar. Mayong hapon. Kag subong man dira kay Nanay Diana kag Mami Diana Consolacion. Kag kay Nanay Diana Mami Pilar. Okay. Yes Norman. Kung kapalanggaan ay man lang kamo hindi pagsapaka mga chismosa kag chismoso sa palibot niyo sana all. Siling ni 7766. Kung nagakalingaw man tayo na bala, no? Okay. Enough lang nanay titawe. Kay ma-horoscope ko anay, ha? Bantayin ninyo inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero mag-greet anay si Tito Wilma sang happy birthday! Yes, happy birthday sa ating mga celebrators for today, October 10, 2022. Sa tanan nga nagasaulog sang ila kadlawan karon, happy birthday. Yes, belated gali happy birthday pa ang greetings ni Ma'am Elizabeth Gamala na kahapon sa iya daughter kay Girly Gamala Martino. Belated happy birthday to you. Okay. Kag happy birthday kay Sir Hernan Encarnado. Kag kay Sir Ismael Hava Halim kay Nunoy Alacapa. Na kay Sir Hernan Encarnado. Happy birthday kay Sir Ismael Hava. Happy birthday. Kag kay Kuya CJ, Tuto CJ Leaper. Happy birthday CJ. Halin kay Mama mo Tintin, kag kay Mama Lai, kay Papa Arnold, kay Day Cassie. Of course, halin man kay Nanay We, kag kay Baby Gab na sa amon tanan. Happy birthday. Sa amon pagid kapid bahala uko pahada ta Wilma hindi amo malang naa. Nang amon kapid Tuto Peter and Tuto Philip na Philip and Peter sugaton dire sa may kabugwason. Happy birthday mga sultiro na kamo na. Okay, happy birthday sa inyo and God bless. Okay? Horoscope na yaan ay dali lang si Tita Wilma. Bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign para karon nga adlaw Lunes, Oktobre 10 tuig 2022. Unahon anay naton ang zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra mo ining mga natawo Setyembre 24 tubtob Nobyembre 23. Okay, mga Libra pamatingin nyo ang inyo horoscope. Makaangkon ka mo sang medyo binais-bais or let's say may mag-enkwentro ka mo karon nga adlaw no kag dira man matakos ang inyo ikasarang niya sa trabaho or kaalam way ka nakabalo no may posibilidad makaangkon man sang discontentment balang gintaw hindi ka kontento sa imo ginaserbisyuhan kag nagapasungol-sungol ka. Titungod man sina imo performance, mahalitan man, or either, kung may aragin man, may nagasulsul nga iba, no? May nagachika-chika, dira. Halong lang gid Libra, tungod may nagaplano, nga gubon ka, or halitan ka. Maswati nga mga numero 3, 7, 12, kag 44, white is your lucky color. Ang mga Scorpio, yes, Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Ari, Scorpio, may mga-challenge kasi imo self-control karon nga adlaw ay na. Kung may aragin man, gamita yung kaalam mo. Gamita ang kaalam mo. Hindi ka magpatol. Kag ari pagid, hindi ka magkataka,
ha? Kay nga makatibawas kagid sa imo sitwasyon. Scorpio, mga maswerte nga mga numero, 5, 10, 15, kag 30. Mga maswerte nga numero na nimo, no? Kay Aquamarine is your lucky color. Sagittarius, kato naman nato ng mga Sagittarius. Yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarian, anong inyong horoscope for today? Kung ano man ang updan mo nga grupo, abi paminsarasang maayo para hindi ka man maghinulsol sa ulihi. Na. Ang issue naman, natungod sa kwarta, kinanglan mangin practical man ikaw. Okay? Mas wanting nga mga numero sa mga Sagittarius, 5, 19, 27, kag 35. Metallic silver is your lucky color. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Capricorn. Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9. Abaw! May problema nga amat forma sa inyo relasyon dara. Dapat ay arigluhon inagilayon para hindi maglala Capricorn yan. 8, Jesse 8, 25, kag 30. Mga maswerte nga numero, orange is your lucky color. Aquarius naman, yung mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero, Jesse 8. Ahay, kung ano man ang kapaslawan ngayon na eksperyensya na Aquarius, matinguhaan mo gihapon nga ma-develop ang imo kaalam. Kag may aragyan, magadugang ina, kag maangkon mo ang kaayuhan. 12, Jesse 9, 22, kag 35, dollar green is your lucky color. Yes, Pisces, Pebrero, Jesse 9, tubtub Marso 20. Mga Piscian, ipaiwayan ang ginaplano nga pagbago dira sa inyo puluyan. Kung may ginaplano gin man ka mo, may problema sa patagsang pagigugma sa karon. 8, 25, 36, kag 39, avocado green is your lucky color. Una pa lang inagabay sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Relax. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang mga ini. Champion Super Power. Mga naka-online naton. Ma'am Jinky Delagdon mayong hapon. Dira Tita Wilma anto pinasugaton. Salamat gid Ma'am Jinky. Kag Mr. Arthur Jeff Villazor, Vanessa Star, kag Doc Mart Mayo, kay Mama Lulit Delagdon, kag Papa Joe, Alma Olegon, Will Amar, MJ Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. God bless everyone. Thank you, Ma'am Chinky, and thank you for sending Action Radio Bacolod 50 stars. Thank you, kid. Ters Vergara Sancho. May damogin nga salamat man thumbs up, Ma'am si Ma'am Ters na siling niya. Salamat, Ma'am Chinky, ginatamyaw ka man ni Ma'am Ana Zinoro. Correct gina, hindi pag sa pakada sila pamati gid kami di permi sa Bermoy Histose kag Del Sizos, thanks gid ta. Elma Bermoy, salamat gid kumpormi man si Ma'am Irma. At Tita Wilma watching from Barangay Hagimit, Lacar, Lotus City. Keep safe always. Raymar Beranyo Lingoste. Yes, Jose Bertuldo Tubong Bainua Jr. Hi and hello lang dira ana. Ginapanamyaw ko galititang tag-iya Kabalay, si Tita Lolita Jonas, kag si Tito Ruben, kag ang akon mama nga always gid, gapamati sa imo permi. Si Teresita Buendia, Tubong Banwa. Hello. Yes, Ma'am Teresita Buendia, Tubong Banwa. Mayong hapon sa imo, dira kag salamat gid, kag kay Tita Lolita Jonas, kag Tito Ruben. Thank you so much. Pa-shout out kay Nanay Dinky, kag kay Tatay Edgar. Always gina sila gapamati samtang gahigda-higda. Kaginatamyaw kuman ang Gaho family, kag Gutierrez family. Amo lang na kag salamat sa pag-shout out Tita Wilma. James Gutierrez Gaho, thank you so much, man. Aaron Alonzo, hi Tita Wilma, pag-greet lang ako na kay Mama ko Milagros sa Rosa. Nga pamati sa imo samtang gapanyaga from Barangay 1. Oh, late lunch, Mama Milagros sa Rosa, halin kay Aaron. Nang pag-wait kami digali. Okay. Diding alohamiento. Monitor from Barangay Antipulo, adlaw-adlaw, alohamiento family. Salamat, gid.
Okay, Nelny. Abaw hidlaman ko kay Inday Nelny, realista. Dira sa Barangay 9. Aga-monitor lang siya. Nanay Needs. Nanay Needs. Good afternoon. Salamat. Good same always na niya. Okay. Greet lang ko sa Marge ko si Leia Catalonia. Hello Marge, Leia Catalonia. Good afternoon. Halin kay Inday Nelny. And happy birthday sa Marge nga si Leia Catalonia. Kay birthday niya. So, happy birthday sa imo Inday Leia. Dulce Hardio Pakalinga. Good afternoon, Tita Wilma. Okay, salamat gid sa inyo. Kakadamo, gali sa ila. Hindi mo na ka matapod daw ang utang mo sa ila, puwerte ka damo. Gid, na? Okay, hasta lang danay. Salamat gid sa inyo, ha? You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Abaw, sa staff sang Heaven's Dream Child Development Center, sa amon Pastor Joel Bibanco, sa amon Project Director, ni Vebi Bangko, kag sa mga upod niya nga staff, para dira sa kamunta na hindi ko maisa-isa kamuha, pasensya gid, but anyway, salamat gid sa inyo, na? Padayon nanay si Tita We, dali gid lang kay ubuson kung nabilin nga mga zodiac sign. Ara kita sa Aries, ang mga Aries, amoy ni mga nataw Abril 21, tubto Marso 21, tubtob Abril 19, abaw. Ang mga Arian karon nga adlaw full of energy ang ila sinilawas, pero full of energy pero nagapangibabaw ang katamad ay nanuman. Kung may negosyo ikaw Arian, abi atubangan na balaan ay subong. Kung may problema nga gamay, abi solusyon ni. Maswati nga mga numero siya ti 23, 34 kag 41. Oak brown is your lucky color. Kadtuan neto ang mga Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20, tubtob Mayo 20, abi, ang mga Taurian gali subong nga adlaw, handa nga makig-ugyon sa ginaplano sang pamilya. Good for you, no? Kada sa mga singles naman, yung mga Taurian, may posibilidad makaangkon sang bago nga love life. 2, 22, 30, kag 45, mga maswerte nga numero. 10 is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, kinahanglan lang gid. Suno sa horoscope, diplomasiya lang karon nga adlaw. May posibilidad makaangkon tensyon sa tunga sang upod mo sa inyo puluyan o kung sa upod mo man sa trabaho. Cool lang, chill lang. Just siya ti 25, 30 kag 41 mga maswerte nga numero. Electric blue is your lucky color. Cancer. Yes, Cancer. Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang matabo karon nga adlaw magapabor sa imo Cancer. Kung mag-apply ka sa trabaho, mabaton ka kung ina santo man sa imo ikasarang. Ay, kinanglan qualified, di ba? 6, 18, 13 kag 39, emerald green is your lucky color. Ang mga Leo naman, Leo Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Okay, ikaw ang mangintaytay sa pag-ayuhay or pagbugnuhanay sang miyembro sang inyo pamilya o kung upod mo man sa inyo trabaho. Dako ang imo mangin kabahin dera. Maayong dalagan sa sulod sang kwarta abaw da mayad-ayad Leo. 13, 19, 30 kag 45, light blue is your lucky color. Kag katapusin natin nga zodiac sign Virgo. Ang mga Virgo naman Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, horoscope mo pamatia. Siguraduhon mo lang nga hindi madula ang pagsalig sang mga mas mataas sa imo ginatrabahuan. Kung sa inyo naman puluyan, siguraduhon mo lang hindi madulang pagsalig sang mas may edad sang sa imo. Maghalong ka, may nagakahisa sa imo. 5, 16, 22 kag 45 mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color. Okay, nabatian na ito ng atong tagsa naman ka mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope karon iya nga adlaw. Kag wala na si Tita Wilma sang panahon, gani kita magapaalam, pasensya na, no? Pasensya sa wala na itong malabutan. Siyempre, ano bala Tita Wilma, utang naman kita anay pamo ka na bala utang anay sa ila bawi naman buwas kag syempre aton mabilin nga Bible verse of the day para sa inyo tenan sa karon nga adlaw halin sa Psalm chapter 19 verse 14. May these words of my mouth and this meditation of my heart
Be pleasing in your sight, Lord, my rock and my redeemer. Salamat sa liwat. Buwas na naman, standby sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.